Silingdi sang Nahum, chapter 1, in verse 6, sino bala ang makaagwanta sang iya puwerti nga kaakig. Kung mangakig siya, ipaanggid na di makuturan, daw nagabuga siya sang kalayo. Kag ang mga bato nagakalabuka sa iya at tubangan. Munisa ang isa kabutang mga kauturan nga makahaladlok nga matabo nga kung sa diin i-implementar na sang Diyos ang iya nga matarong nga paghukom. Pero ang pamangkot mga kauturan, sino ang makatilaw sining kaakig sang Diyos? Una, siling di mga kauturan, ang mga tao nga naga-sikway sang kamatuoran. In the book of Romans, chapter 2, verse 8, aton di basahon ang sinulatan ni Apostol Pablo, isa ini kabutang mga kauturan nga dapat naton talupang don. May mga tao nga maiya-iyahon. Isa na siya, kabutang mga kauturan nga nagasikway sang kamatuoran. Makita sini nga mga tao ang kaugot kag kaakig sang Dios. Madamo na nga mga yara sa kamatuoran. Madamo na nga nakadangat sa pagkilala sa isa ka Dios nga ang masubo nga nangin kahimtangan sang iba naton nga mga kauturan, mga inigugma nga ginasikway na nila ang kamatuoran. Ginbaylo nila ang kamatuoran nga ila na gintudlo sa ila. Ang kamatuoran nga ginpaalinton sa ila. Ang kamatuoran nga nabato nila sang pagkabati nila sang maayong balita. Ti kita nga mga tumuluo, amoy na nga masamigid nga pahamtang ang pulong sa aton Ginoo nga tipigan ta ang kamatuoran nga nabaton ta. Amen? Pero kung mag-abot sa punto sa kabuhi sang isa ka tawo nga ibaliwala ya or isikwaya ang kamatuoran nga nabaton niya, siling sang Biblia di makauturan, ini nga mga tao makita gid nila ang kaugot kag kaakig sang Dios. Madamo na ang nagtalikod kag nagbiya. Kabay pa nga hindi kita maisipan nga isa sa sina nga mga tao. And next mga kauturan, sino pagid ang makatilaw sang kaakig sang Dios? Siling di mga kauturan, ang bisan sino nga wala nagatuman sa iya. Siling di sang John chapter 3 verse 36. Pero ang bisan sino nga hindi magtuman sa anak sang Dios, hindi gid pagatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan, kundi ang kaakig sang Dios magapabilin sa iya. Amo na nga masami man naton ina mabatian pirmi ang mga pagtudlo ag mga paglaygay nga gusto gid sang Dios nga nagtawag sa matag isa sa aton nga tumanon ta ang mga ginapahamtang sang aton Ginoo sa matag isa sa aton. Kag kung magpabilin, kag magpadayon, nga ang tawo or ang tumuluo, hindi magtuman sa pamaagi sang aton Diyos, sa mga pulong sang aton Ginoo, sa mga palatukuran sang aton Diyos, ang makahaladlok dire, nga dapat tatalupang doon mga kauturan, hambal sang Bible, magapabilin sa iya ang kaakig sang Diyos. And next, sino pagid ang makatilaw sining kaakig sang Diyos? Ang mga tao, mga kauturan,
nga siling dire nagabaton sang marka sang sapat. Kag isa ini kabutang madamo sang pahito ang aton kaaway sa aton kapanahunan nga hindi lang naton matalupangdan mga hinigugma, amoy na nga mangin mahinalungon kita tungod nga madamo sang pahito or pamaagi, taktika ang kaaway sa pagtatak sa tawo. Siling di sang Revelation or bugna, Kapitulo 14, versikulo 10, halin kita diri sa versikulo 9, ang ikatatlo nga anghel nagsunod. Sa duwa kanauna nga anghel, nagsiling siya sa mabaskog nga tingog, ang tanan nga nagasimba sa sapat, kag sa iya ribulto, kag nagabaton sang marka sang sapat, sa ila agtang o kon ila kamot, makatilaw gid sang kaakig sang Dios, kag silutan sila sa nagadabadaba nga asupre, samtang nagatanaw ang mga anghel sang Dios kag ang karnero. Di amo na ang isa ka butang nga kun himuon ini sang isa ka tawo nga magpamarka siya, magbaton siya sining marka sang sapat nga 3 ka 6, sigurado gid, panigurado gid mga kauturan nga isa siya sa makatilaw sining kaakig sang aton nga Ginoo. And next mga kauturan, siling pagidiri ang mga tawo nga nagasikway sa Dios. Isa ni sila nga makatilaw sang kaakig sang aton Ginoo. In the book of 2 Kings chapter 22 verse 17, ipakita ko gid ang akon kaakig sa sini nga lugar, kag indi ini mauntat, kay ginsikway ako sang akon katawhan. Sana siya makuturan. Kung isikway bala sang tawo ang aton Dios, kagambal pagidi sang pulong sang aton Ginoo, kay ginsikway ako sang akon katawhan. Kag nagsunog sila sang insinso sa pagsimba sa iban nga mga Dios. Ginpaaki gid nila ako sa ila mga ginhimo. Muna mga kuturan, pagsikway muna nabatian naton nga mga wali sa nagligad, pagbiya, pagtalikod sa aton Ginoo. Tiina isa ina ka masangkad nga pulong mga kauturan, kay ti madamo sa mga butang ang tawo masiling naton nga ginasikwaya ang aton Ginoo. Wala yang ginatuman ang pulong sa Ginoo, wala yang ginahimo ang iyang mga bahin, kag madamo pa mga kauturan. And next, siling pagidi mga kauturan, isa sa makatilaw sang kaakig sang Dios, ining mga tawo nga nagasunod sang kalainan. We all know nga amo man gid ina siling di sang Roma, pero may mga tawo nga nagasunod sang kalainan. May mga tawo yang mas ginpili, mas ginpaayunan, mas gingusto sang tawo nga sundon niya ang malain nga handom sang iya pagkatawo. Kag kun magpadayon ina, bisan tumuluo pa kita, sundon ta ang malain nga handom sang aton lawas or mga kalainan in general hambal sang Bible. Kag nagasunod sang kalainan, makita sini nga mga tawo ang kaugot kag kaakig sang Dios. Ano nga kalainan mga kauturan? Nga ginahimo sang tawo nga kun padayonon niya ini, makita ini sa iya, maakigid ang Dios sa iya. Are. Siling di sang pulong sang aton Ginoo sa Romans managyapon, tungod nga ang mga tawo hindi magkilala sa Diyos. Isa na sa mga kalainan, ginpabayaan niya sila
sa paghimo sang makahuluya nga mga butang nga ila naluyagan. Roma chapter 1, reading from verse 26. Makahuluya. Nagapakigrelasyon ang mga babayi sa kapariho nila nga babayi. Imbis sa lalaki nga amo ang natural. Amo na sa mga kuturan ang ginasiling di sang Bible. Amo man ng mga lalaki sa baylo nga magamit sila sang babayi nga amo ang natural, ang ila kailigbon ara sa ila kapariho nga lalaki. Makahuluya, ambal sang Bible diyo, ang ila ginahimo sa lawas sang ila kapariho nga mga lalaki. Kag tungod sa sining ginahimo nila nga indi usto, silutan sila sang Dios sang silot nga bagay gid sa ila. Isa gid ni sila makuturan nga makatilaw. Tungod nga indi sila magkilala sa Dios, ginpabayan niya sila sa ila huna-huna nga hindi makapili isang gusto. Gani, ginahimo nila ang mga butang nga hindi dapat himuon. Amo na sa mga kalainan, mga kuturan, perti na gid ni. Bisan tumulo, gahimo sini. Nangin ulipon sila sang tanan nga klase sang kalainan. Kalautan, kadalok, kahisa, ara man sa ila ang pagpamatay, pag-ilinaway, pagkadayaon, paghuna-huna sang mga malain nga himuon nila sa ila isig katawo. Nagakutso-kutso sila, nagapanglibak sa ila isig katawo, akig sila sa Dios kag wala nagatahod sa ila isig katawo, bugalon, hambog, kag nagapangita sila sang paagi sa paghimo sang malain. Wala sila nagatuman sa ila mga ginikanan. Wala pulos ang ila huna-huna, hindi masaligan. Kag wala sing kaluoy bisan pa sa ila nga pamilya. Naibaluan nila nga ang Diyos nagsiling nga ang mga tao nga nagahimo sini nga mga klase sang sala, takos sang kamatayon. Pero, ang masubot di makauturan, padayon gihapon ang ila paghimo. Kag hindi lang ina, nalipay pa sila. Delikado, no? Makutura, no? Nagakalipay pa ang tao sa paghimo sang sala. Kung padayonon niya ina, isa siya nga makatilaw gid sang kaakig sang Dios. No? Nga nagahimo pareho sang ila ginahimo. And lastly, mga kuturan, siling di sang pulong sang aton Ginoo in the book of Revelation. Siyempre, mga kuturan, ang mga tao nga ang ila balangalan or mga tumuluo nga ang ila ngalan or tao nga kung sa diin ang ila ngalan wala masulat sa book of life. That's why gina-encourage kita nga paninguwaan ta kag panikasugan nga malista ka, masulat gid ang imong ngalan. Pagkatapos ang kamatayon mismo kag ang lugar sa mga patay, ginaboy sa dagat nga kalayo. Kag ang bisan sino ang iyang ngalan wala sa libro nga listahan sang mga nakaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan, ginhaboy sa dagat nga kalayo. Amo na ang padulungan, amo na ang destinasyon. Kay ara na nada, mga kuturan, mabatsagan na nada sang tawo ang pagpanukot sang Dios sa tagsa ka mga ginhimo sang tawo sang nagakabuhi pa siya sa sining kalibutan. Gani, siling sang pulong sang aton Ginoo, makahaladlok ang dangatan sang mga tawo nga nahadlok magsunod sa akon. Ang mga matalaw nga magsunod sa aton Dios, hindi nami ang ila pakadtuan. Ang mga tawo, mga kauturan nga double-minded, may pangduwa-duwa sa pagsunod sa aton Dios.
Kaghambal sa Bible, ang mga tawo nga wala nagatuo sa akon. Ang mga tawo nga nagahimo sang malaway nga mga butang. Na amo ni sila mga kauturan, mga manugpatay, nagahimo sang immoral, nga pagpakigrelasyon, mga surhano or babaylan, mga nagasimba sa mga Diyos-Diyos o konribulto, kag ang tanan nga butigon. Ang lugar nga para sa ila, amo ang dagat nga nagadaba-daba sang kalayo, nga may asupre. Amo ini ang ginatawag nga ikaduwa nga kamatayon. Kag dira na, mga kauturan, pagasakiton ang tawo, ang tumuluo, nga wala naluwas, wala sa kamot sang aton nga Ginoo. Kay ini mga kauturan, sa subong, ang aton subong nabaton bala sa aton Ginoo, ara pa kita subong sa bugay. Ara pa kita sa kaluoy sang aton Dios. Ginatagaan niya pa kita tsansa. Pero kung mag-abot ang time nga implementarya na ang iya mataro nga paghukom, kag ipaagom niya na ang iya kaakig, ang iya kaalipungot mga kauturan, yadtong mga ginpangmensionar naton, no, isagid sila nga sigurado gid nga makatilaw sining kaakig sang aton Dios nga kaangay sang kalayo nga wala nagakaupos. Ang mga tawo nga self-righteous, ang mga tawo nga nagasikway sang kamatuoran, nagtalikod sa kamatuoran nga ila nabaton, gintudlo sa ila, ang mga tawo nga nagasikway sa Dios, ang mga tawo nga nagpamarka sang numero sang sapat, ang mga tawo nga indi manugtuman sang kabubuton sang Dios, ang mga tawo nga nagasunod sang kalainan, ang handom sang ilalawas nga malain, amo lang pirmi ang ila ginapaminsar, kag ang mga tawo nga ang ilangalan indi masulat sa libro sang kabuhi nga makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag indi ina ang aton tinutuyo nga nag-alagad kita sa Dios. Amen. Hindi ta gusto nga isa kita nga makatilaw sang kaakig sang Dios, kundi ang handom ta mga kauturan, isa kita nga makadangat sa kaluwasan. Pero